Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Actual Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 12 na bulan sang Agosto tuig 2022. Ano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Uy, si Juan Ponce Enrile, ang Chief Legal Counsel ni Presidente Bongbong Marcos. Bao perting pitik ya. Nya nag-ano-ano da yaman. Ini niya si Mike Defensor nga ni. Nga ara da sa iya. Gano da siya pungkos tupad sang MMDA. Chairman nga si Carlo Di Mayuga III. Ay, yun nag-ano-ano siya. Mano da siya? Ano da siya? Advisor? Bao perting pitik sang Chief Legal Counsel kay Mike Defensor. Porte. Grabe kon mamitik, no? Si Juan Ponce Enrile. Sino man yang itribido yang nag-ulo-import ni sang kalamay. Siling sa Malacanang, hoy! Illegal! Sino kay mo yung nagmatumato ba? Daho waslik puder. Maayo maniho ang mando sa direktor sa Bacolod, pasanyugon ang monitoring sa illegal nga droga. Kaya daw hindi naged maagwanta. Ining aton mga balita kag isyu idluong sa aton sang D3 Bio. Action Radio Philippine Standard Time las 6:41. Perte ang pitik sang Chief Legal Counsel ni Presidente Bongbong Marcos, anay Senador Juan Ponce Enrile kay Mike Defensor. May isa ka pagpinungkuanay upod sa MMDA, nakita ni Enrile baga pungko gid si Mike Defensor na perdi ni siya nga nagkandidato mayor sa Quezon City, tupad gid ni MMDA Chairman Carlo Di Mayuga III, ginapuint ni siya, kadumdum kamo, appointed ni siya ni Presidente Bongbong Marcos sa nagligad nga simana. Si Di Mayuga nga ni, sanggapungko pa si Defensor nga representante sang anak kalusugan party list, chief of staff ini siya ni Defensor. Diyos, ano nga disgrasya yung pinungkuanay ang MMDA, ining Metropolitan Development Authority. Guro, may mga paalinton man bago nagpungko nga hipi mo. Si Carlo Di Mayuga, inimbitari guro si Mike Defensor, sus nakita karon ni Enrile. Nya sino na siya nagpulupungko da? Ano yung pangsyon niya da? Sa MMDA nga arada siya. Ano da siya? Consultant da siya? Ano da siya? Official? Advisor? Ay, nya na ano sa iya. Hindi ba nga siya na napirde nga kandidato sa nagligad? Nya daw ginabusahan nilaw ang kaayo ni Presidente Bongbong Marcos. Ano da siya? Nagagad pa pulo picture kang nagpulupungko da? Anong pangsyon niya da? Anong obligasyon niya da? Nya bilang legal counsel sang presidente, sila niya siguro may legal ako kag moral nga obligasyon sa pagproteksyon sa presidente sining mga tao nga daw nagahingalit sa kaayo sang presidente. Nya uya-uya man kamo, purti naman ha. Hindi nyo na pagpadayuna. Nya konsigiyon nyo na. Ngagad kamo sip-sip da. Nga wala kamo labot sa pangsyon da. Sa kundiin man nga ahensya sa gobyerno. Nya hindi kita mag-inayuhay. Mientras tanto,
mabinungguanay kita. Purti daw, may diutay ni siya nga daw medyo sakit buot kay depensor nga daw purtigid ang balbal ni Indrile. Grabing pitike kay depensor niya ay. Ano-ano kay mo da? Nag-ano ka da? Ano ka da? May obligasyon ka da? Perde ka na nagligad. Daw ginagamit yung kaayos ng presidente, pakitang gilas ka da, nya sigiyan niya kay binalbalanay kita. Hindi ina pagpanugutan sang akon sini opisina. Ba, puerte. Mike, kamusta ka? Si Mike Dipensor ni amo ni sa una, sa nga pungko pa nga representante, amo ni sang perting balbalgid sa ABS-CBN. Grabe ning balbal ya. Naglagan alkalde sa Quezon, wag tang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kon hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan. Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Sino man yang itribido yang naghagad ya sang panawagan kag naghagad ya import sugar number 4 ni importasyon sa mga 300 ka metriko tonelada nga kalamay. Di ko di disgrasya ged. Illegal. Siling sang Press Secretary Trixie Cross Angeles, ang investigasyon nagapadayon. Wala ini sang panugot. Wala sang perma sang dapat magpirma. Amo si Presidente Bongbong Marcos. Nya ang resolusyon ni illegal ni. Ang chairman sa Sugar Regulatory Board, amo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang chairman. Suloy niya, wala ni siya nagpatawag meeting, wala yaman gintipon ang mga miyembro kag opisyal sang Sugar Regulatory Board, kag wala mahambalan, kag wala sang otorisasyon nga mag-import sang kalamay. Bauti amak mo na porte, kung sa mga malam pa sa una, hindi ka kuno mag-intervenir, kung hindi ka kaprikatar, tunan mo mayo. Sa puder guro, daw nalipat nga may poderoso pa sang sa iya, pinirmahan niya. Ang investigasyon nagapadayon kon ano ang rason sa likod sini nga inarangka nila ya ang importasyon. Sang una, purti mo, kulang ng jutay, mahal ang jutay, import kita. I-hoard man sang pila ka mga bintauso nga mga trader nya importa kay perti kamahal sa kalamay, tampukan nila kalamay ang pungsod Pilipinas, gawiit ang mga plantador. Tamak mo nga tampukan mo sa importer kundi sa rurot ang presyo sa kalamay, ang nagapatubas nga mga plantador kundi pototikoy. Ti karon siling sa Malacañang, hoy, illegal ang inyo pag-import sang kalamay. Dapat siguruhon nyo nga hindi maano ang aton sini industriya kag tulot timbangon ta. Kulang gid balang kalamay o kon base pinangtago lang sang iban nga mga trader. Amo nang siling naton kon ibutang kamo sa poder, hindi kamo magsiling daw dako pa mo sa Carabao. Naghulon ka lang sa Carabao, abi mo poderoso ka na, tiyara ko ron sadya. Kay siling sa Malacañang, ang inyo sini Sugar Order number 4 sa pag-import sang 300 metriko katonelada sang kalamay, illegal. Anong masunod sini? Kay nagmato-mato kamo, kay illegal ining importation nga ni, base ang masunod sini, sipa sa pwesto. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Babalik kami pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Standard time lasay 58 may gintigana ko nga isyu kung tani dire sa syudad sa Bacolod. Ginakulit galing ko kay napanisang kaagahon ining taxi driver ba lang nga nagikapaas ang iya sini nga pasahero agad lang kukulit atong anong mahimo ta sa driver na. Ang driver na iya kilala na. So may ara kita iya nga kapulisan, may ara kita laye nga maghatag disiplina sining driver nga ni. Galing sa nasiling ko na, ini balang mga manami paa, manami legs, natural na sa babae, mo na nga gasyot sila lipot, para nga ipakita man ang bayo nila nga nami sila batiis. Pero, wala nagakaulugan nga pwede mo ikapon. Mag-admire ka, okay na ya. Sino ba lang lalaki nga wala admire, maglabay na nga, pwerte ka taong legs, ka pwerte ka namin, lawas ang isa ka babae, kundi ga ngurob ka man. Sa pinsa mo, wow, pwerte. Amo lang na, okay na ya. Hindi mo na sala. Sala ba na mag-admire ka sa katahom sa babae? Ga-admire ka na yung babae sa mga tall, dark, and handsome. Nga pa nagitlon mo na sila. Amo na yan natural. Puro ang nagkakaulugan niya, nga kung ka pa nagitlon ka, nga daw natahuman ka, nga pwerte ka puti isang iya paa, hikapon mo. Wala kaya lisensya nga mag-hikaps na. Kung nakita mo lang. Hindi agad tulok. Kay kung magaga ka na tulok, matubo na ng malisya sa utok mo, panulay na ng kasulod. Amo na na panulayan ang ulok, taxi driver, oh. Nakita ka, tani, wala kaso, tinulok, kundi hinikap ya. Wala sa kapugong, wala kay rason mag-hikap. Pero magsiling abi nga mag-admire ka, wala niya kaso mo. Hindi mo lang pagbastuson, hindi mo lang pagpanihulan, natural niya lang tabang babae, sumong ka-ordinaryo na malang. Kadto ka sa beaches, iban gani na, gatampi na malang naga. Daw dako-dako lang yutay na sa susubo. Tida wala lang, gatulok ka malang iya kagakita ka, wala kaso, amo na siling hindi lang pagtanduga. Kaya may disgrasya ikaw. Pero siling nga ma-admire ka, wala niya sala. Laki bae, pero nag-admire sa magtimba nga, bae kag laki. Anong salas na kung nagadayaw ka malang sa katahom sang iyabatiis, katahom sang lawas, siya okay na ya. Ipanagitlo lang, lain na nga, hikapon mo imo. Di ko di daw hindi amo. Wala kaya sang authority nga mag-hikaps na. Amo nang buot silingon. Di kinadamo ka pamangkot yan, ano nang bagay sa driver. Siling ko, iyan na iya trabaho sa kapulisan, iyan na trabaho sa abogado, sa legal, kung ano yang sala iya sina. Hindi mo man nagurugid. Luwas la kon nahimuslan niya, abe. Galing ti palaban-laban na. Kung ikapikapon mo, basi kon madayunan, disgrasya agad. Amo nang siling ko. Sa mga babae, kung magsuksok ka mo sa bayo, hindi nyo man papatamaan kalipot. Kung sa mga palayguan ka mo, sa mga kadto ka sa mga swimming pool, abi kaya ba okay ga, ibang bikini malang ganyan, wala malang kaso, no? Amo na blang sitwasyon. Siling ko kay nasa gadsang text day, ko may ara na sa labton ang taxi driver. May tani ko tulok-tulok ang okay malang. Sino abi hindi magtulok na kung purtik puti ka panit sang legs na kag purtik nami? Abi sinong laki da? Nga hindi magtulok ka magpulo man nagitlo. Pero sa nasiling ko, wala kaya lisensya nga hikapon. Tulok-tulok ka lang. Hindi lang paghikapa, kay kung hikapon mo, may disgrasya ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 73. Mabalik ako pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kun liog. Time management. Manghimo sa imong Aksyon, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!